Puwerte, mga kapuso sigurado nga mapawaw kagid kung ikaw ang ara sa sitwasyon sang Ilonggo nga manugpangisda nga si Boss Willie Wendam nga ayhan bawo hindi lahog ang iya isda nga nahurek sa Iloilo River sang Damlaglang sa lunsong mga kapuso ukon Baramundi. 27 kilos bala mga kapuso ang kabugaton sa lunsong nga iya nahulik. Pinakadako nga iya nga nakitaan. Sa 2021 pa siya nakahulik sang 22 kilos nga isda sa Molilunes City proper. Mabugso instant sikat gid si Willie kay kadamo sa mga gusto nga makaistorya siya kay syempre mga ayos ang ideya kung tips kung ang sekreto sang iya pagkatanda sa pagpamunit. Ano ayhan? Nalipay man ganing Iloilo City LGU nga nagabunga na ang efforts ni para buhion ang kapagsik sang Iloilo River pinagi sa bastante nga mga hulik. Gani kamo kapuso, try nyo man mamunit be sa Iloilo River. Kamo bala may videos, photos, o kung mga aktibidad nga makuhaan sang leksyon, makalilingaw kung gusto nyo ipasalita sa TV. Magpakig-out lang sa amon dire sa GMA Regional TV Early Edition kay na ang ibidata.